ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalag na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proved Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family. Dira sa barangay Mina sa siyudad sa Sipalay, kamunikos la sa aton. Paring Roger Montalvo and family, happy listening. Kay Ibon Butcher sa Germany, always gini ha. Si Alex Montesa, tanay lang ko si Ma'am Jeannie Osiser, si Ma'am Lily King. Sa kay Rhea May Ladjo mayong hapon, kay Louie Aldas Sr. kag Barrioga Ray. Dira sa barangay Pandanon, Banwasang Don, Salvador Benedicto, nag-monitor sila sa aton sininga pagpangalaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:46 na. I-check na mga report na gikan sa aton sininga mga patrol na unit reporters. Unaon ta report ni Aksyon R. Tayopon, parte sining report ng lokal nga pamunuan sa Bacolod gina tingwaan nga mapadasig ang pag-roll out sang vaccine nga ginalukar sang national government. Yari si Aksyon R. Tayopon. Line number 2 sa report. Aksyon R. may hapon. May nga po, Aksyon Eric, na sa aton sininga mga taga-Paramabi. Matuod na, nga po nang ginatiguan ka lang sa City Government of Bacolod sa mga kay IATF o local chairman niya si Vice Mayor Elsie Pamillaran. In fact, sininga namin man subong ang dalagan sa vaccination program sa city. Sining ginagamit mga vaccine naging alokar kag donation from the national government. In fact, nagalapaw sila Aksyon Eric sa expectation nga number nga dapat nila tapuson everyday. No? Kay ang isa diri sa rason nga nagdamo ang mga nagaparehistro nag-willing nga mabakuna. Nanay sa to sa Pereiro, Okay. kasi gaayawan pa yung syudad ka ng barangay sa convince sa daw para nga magparehistro kag magpapakuna. Oo. Pero subong, at least nasig na ang ila sila kinahimo na pagpakuna kag sila nga gani kapay pa mangintayo yun na ini para sa pag-abot na sa vaccine na AstraZeneca naging order sa Bacolod at least tayo ang maging dalagan sila Aksyon Eric. Kabay pa. Kapay pa kay sila kay kung inatanan magpadayon ini nga momentum at least kung magdamo ang supply kakabay pa sila gani nga promisa sa AstraZeneca na by July maabot ang gin-order sa sila at least madasig na ton nga malapot ang target nga immunity level diri sa Bacolod. Yan si Vice Mayor Elsie Pamillaran. We are doing our best to fast track some vaccination by inviting private medical practitioners. Nagabulig siya aton. More than double ganing aton yung projection. So kung ara lang ang vaccines, the more constituents natin ang mabaksinate natin, klasig natin malabot ang herd immunity. In fact, more than 5% na kita. Lapit na lang kita ganit mag 10% of our population ang aton na vaccinate. Parayag ni Vice Mayor Elsie Pamillaran. May nga hapon lang kay istorya, Marfil, nga nag-monitor karon nga ginisla niya yung negosyo niya. Anong negosyo niya sa una? Ang negosyo niya sa una, nawabutang niya di sa guwasang balay niya, Easy Cream for Sally. Ano na sa man? Ice cream for Sally.
Di kayo nagtitigulula, no? Te, sumong. Ibot ko paglabay ko, siya poto, kag binuguan. So ba, yung parang style niya. Do, nasunod naman ang style kag diskarte ni Sergio Marie Vargas, ha? Yan, sila ko ba naglain ni karatula ni Istoy Martelman? Oh. Sinuna isik Riam Porsali. Ay, ikaw ko maglabay ni by poto, kag binuguan Porsen. Sampat. Sapat. Ah. Galing kay sila niya, why, utang, mas lang. Kadabot po dito pa utang nga siya tiyaraw ba sa? Oo. Di buwas, balik ka naman liwat, pagbasa mo liwat, buwas naman. Kadabot, saan mo kanil makautang ni? Balita, gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo, Action Art tayo, puno sa balita, sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Salamat kina Action Art tayo po report gikan sa New Government Center. Kabay pa nga papadasig ang rollout ng vaccination diri sa Bacolod para nga mangin kalpante mamlang Bacolinos kaya mo na siling kokaina kadubli saka kag nagataas saka hilanat sa Bacolod kon biktima sa COVID-19 na pagambalan. Ito magdamo-damo na diyan na bakunahan sa Bacolod, at least na medyo makagulong ginhawa kagamay. May hapon nila kay Maninoy, maig kay Maninay, Chari Salvacion sa La Carlota. Kay Police Master Sergeant Joselito Lugo sang Bacolod City Police Office kag sa bilog yung pamilya ga-monitor gid sa ato sining pagpangalagan. Ali sa report ni Action Art tayo po sa report ni Action Alvin Graba gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Report gikan sa NOCPO, mga kapulisan sang probinsya alerto sa posible action protesta sa mga sa mga cause-oriented group tani angot sa ika-123 ng anibersaryo sang Independence Day. Yari sa Action Alvin Graba, line number 2 sa report. Action Alvin, may hapon, please come in. Maayong hapon sa imo aksyon, Eric, isa ka-synchronized Independence Day celebration nga ginpatigayon karon nga daw sa mga kapulisan sa idalom sa Negros Occidental Provincial Police Office in line sa ika-123 anyos nga pagdumdum sang Philippine Independence Day. Sunod diri kay Police Lieutenant Abigail Donasco, ang spokesperson sang Negros Occidental Provincial Police Office. Sa piyak sang pandemya, nagalauman ang mga kapulisan nga ma-observe sang pumuluyo ang standard health protocol samtang ginahiwat ang ining selebrasyon agud malikaw sa paglaton sang sining COVID-19. Handuman sa mga kapulisan sa posible wala tuong Independence Day rally nga mahimo matabo within the day sa probinsya sang Negros Occidental kaangay sang rally protesta nga natabo kay na diri sa syudad sang Bacolod. Ari ang pahayag ni Donasco. Since we all know na today is Independence Day, we are not relaxing or we're not complacent dahil meron nagkakandak pa din tayo ng intensified checkpoints. Hindi po yan mawawala. In case na may situation na di na kanais-nais will arise, especially andun ang kapulisan natin nagbabantay, andun ang kapulisan natin na ready to respond. So, marami po tayong naka-standby. Meron din po tayong CDM o yung ating Civil Disturbance Management. Baka may mga rallies, hindi natin nakasahan, andun hindi natin mga pulis, nakatambay. So, sa amin dito sa kapulisan sa Negros Occidental, Sir Alvin, we are 100% ready to anything na mag-arise within today. At any time, any place, anywhere, kung meron po tayong hindi inaasahan na mga rallies, sinunod po sila. Lalabas po sila para rumisponde. Ma'am, ano pagid ang activities ang kapulisan, especially sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya in relation sa Independence Day? Actually, sa PPO, together with our city and municipal police stations, nagkaroon po tayo kanina ng simultaneous celebration of 123rd Independence Day ng Pilipinas. So, meron din sa national headquarters, meron din sa regional headquarters. Ito po is sabay-sabay po nating sinelebrate to remember that this day marks the day kung saan nagkaroon po tayo ng ating independence, invasion of other countries. Amidst of pandemic, ma'am, ano ang gina-expect sa mga kapulisan this 123rd Independence Day? Despite na ngayon po is may pandemic po tayo, may COVID po tayo, and we all know na
pagbabawal po yung mga mass gatherings and anything that will go beyond what is allowed lang, no? We expect na today will be peaceful kasi nga meron po nga tayong memorandum from headquarters, bawal po ang mga gathering, but we are not complacent and hindi po kami nagre-relax na baka may mag-violate or baka may hindi po tayo inaasahan. Nandito pa rin kami. So, we expect to be peaceful, but at the same time, we are prepared when situation arises. Ang pahayag ni Lieutenant Donasco. Balita nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon Alvin Graba report gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. May nga po nila kay Serena Grande, kakay Toto Andro Juanites. Opdanay sila pamati kaglantaw diri ni Ibon-ibot zero. Magabalik kita, dugangan ta nato sa ibang balita, pagkatapos la sa ito importante, dugang pa nga mga pahibalo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahin na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Gusto ko pa, chimpo ko, hindi naging magtugot. Ang inyo palatuntunan action report afternoon edition, Sabadong presentation, magtakop ini, balik ini sa Lunes. Ato sa rin ka patrol, unit reporters in action nga napalagad karon nga hapon, action Artay Hupon, action Alvin Graba, Dale Salazar, action Niño Bugina, sa News Center, action ang Defensor, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, with IT expert Christian James Binares. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talog, Ciudad Sambago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Sa ngalan ni Loverboy, Action Marlon Hinavaya. Taloos na ako dito temporaryo, Action Report Afternoon Edition. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Kita na kita karon, last 9:30. Ito ba alas 11, Action Night Patrol Program. Una sa balita, una sa aksyon, happy weekend! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon